Sa Good Vibes, mga events kag highlights para sa 45th Masskara Festival 2024 sa Bacolod ang plastado na. May report si Nico Delfin. Pangimbukada nga maga-perform ang singer-songwriter nga si TJ Monterde sa Bacolod City Government Center sa Masskara Festival 2024 sa October 12. Balantayan man ang Pinoy K-pop group nga BGYO nga ginapaabot magahatag sang kakunyag sa tuigan nga selebrasyon sa October 25 sa BCGC. Magaupod sa kasadyahan ang banda nga Rocksteddy sa October 19, Shamrock sa October 27 sa Mega World di Upper East, kag Cueshe sa October 27 sa Lacson Strip. Ginsiling ni Katie Matiling, presidente sa Bacolod Youth Foundation nga kabahin lang ang grupo sa masobra 30 ka mga performers kag celebrities nga magapasadya sang selebrasyon. Jam-packed din ang ato na schedule. If you see the schedule time, but it will be more compared from last year. Ginpasalig ba ni Councilor Jason Villarosa, pamuno sang Committee on Tourism sang Konseo, ang dekalidad nga performance gikan sa 7 ka mga barangay nga magakompete sa street dancing kag arena dance competition nga hiwaton sa Paglaom Sports Complex sa October 27. The 7 contingents na nag-join are still quality ng mga barangays, not only some of them are small, but still. So together with the Home Foundation, we will ensure that natalupin ang quality over quantity so doon sa state dance na competition. Nalakip sa mga highlights ng tuigan nga festival ang Maskanamit Food Fest, Masskara Olympics, Masquerade Ball sa October 25, Masskara Electroica Diva sa October 26 kag Miss Bacolod Masskara sa October 19. Kabahin sa pagpanghanda sa syudad kag foundation ang pagbalay sang traffic plan para sa igapatuman nga road closures, pagpasiguro sang food safety kag ang pagpahaganhagan sang problema sa hakutay sang basura. Nico Delfin para sa DJcast Negros.